Nagpahanumdom ang Archdiocese of Haro sa publiko nga likawan gid ang paghimo sang ambush badlis sa Ash Wednesday. Ang ambush badlis amo ang pamatasan sang isa ka tawo nga magpadulong lang sa simbahan agod magpabadlis sa pang indi magtambong sa aktual nga misa sa tion sang Miyerkules de Badlis. Sa interview sang Bombo Radio kay Reverend Father Angelo Colada, Director sang Haro Archdiocesan Commission on Social Communication, iyagin pahayag nga magapatigayon ng simbahan sang paraliturgical services sa nagkalain-lain nga establishmento sa syudad para sa Ash Wednesday. Paathag ni Colada nga paagi sini maakomodar ang mga tawo nga hindi makapadulong sa simbahan sa tion sang misa. Suportado man ni Colada ang panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP sa mga tumuluo nga magpuasa hindi lamang sa pagkaon kundi pati sa paggamit sang cellphone kag social media. Paatag niya nga paagi sini may mga kahigayunan ang kada isa nga maghatag sang tion sa pagpangamuyo kag pagkilala sa Dios. Basta makita sa pangamuyo kung papasalamat sa mahal na Diyos. No? Hindi lang man sa CBCP sa Tulapira, no? Sa atong pagkaon, ibang sa mga kabataan, no? Sa pagkaon, hindi man tubang sa cellphone, sa tani, hindi sa inyong kaiway, hindi nga i-extend natin ang tinion sa pag-hanay, o kung makapamalandong kita. Ang dahil siguro, panawagan na nini nga, ituwao natin, no? Ang mga apps nila, mga applications, nga wala natin nga very distracting, no? Sa atin man nga ikayong lawas, sa atin nga mental health, o kung sa muna, no? Makagadala sa atin sa kasalanan. Okay? Yung mga, i-try natin rin sa PDCP, play screen time, no? With prayer, with service, with reading, with conversation.